Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Today is Thursday o Huwebes kita nga presentation. Pebrero 20 tuig 2020. Aksyon Hotline! Maulanon ang aton sininga tiyempo, umpisa pa kahapon, hindi gid man tuman kadamol ang pagtupa sa ulan apang sige-sige no ang manipis nga taliting nga eksperyensyahan diri sa Bacolod gagapalibot sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Kumusta ang aton sininga mga estudyante kon sa mga umadira sa mga out of town, paliog lang check ang inyong mga kabataan ha. Nga nagapadulong sa mga bulutuan, kung daw medyo delikado may talabukon dira nga mga sapa kon na mga grade school, dapat i-check tagid nga hindi mabutang sa alang-alang o madisgrasya ang mga kabataan ta nga magpadulong sa tagsa ka mga bulutuan. Aksyon Hotline! Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad tubtub kita sa takna nga alas 9:15 karon iyang nga aga. With Aksyon Oliver Pason sa technical side backup si Aksyon Elry Dotilios ka Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Hotline! Ako naman Aksyon ay Tayhopon na checking in diri sa inyo para tunturan Aksyon Hotline na mga ka-aksyon naton nga naga-monitor via on-air kag online. Good morning! Aksyon Hotline! Sa aton sining nga mga headlines. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, oy, istrikto nga pagpatuman sa regulasyon ho para sa mga tricycle, ining mga e-trike nga dapat hindi na maglabay, mag-traverse sa mga national highway. O isa ini sa ginmando sa DILG, paano ini patuman? Reaksyon sang mga stakeholder nga apektado aton hibaloon. Aksyon Hotline! Mando gusto gid sa DILG hindi lamang kabahin sang road clearing operation ang mga illegal structure, illegal parking, kundi lakip ng pag-regulate sang tagsa ka mga LGU sa mga nagabiyahe nga mga tricycle. Tisiling ko, ano matabo sini? Bisan gani diri sa Bacolod City, may ruta nga mismo galabay
sa National Highway. Aksyon Hotline. Nga ginaalaw sa city since nga waay pa sa nagaagi man nga ruta sang jeep sa sina nga lugar. Aksyon Hotline. Paano na karon man? Paano ini-regulate? Sa mga banwang syudad karon ang ginasaligan ng means of transportation is tricycle. Tinanon nini kung sa mga interior lang mga karsada dapat maging tricycle. Tikon sa National Highway, mahulat kayo mo yasang bus o kung nagabiyahing jeep. Aksyon Hotline. Sa headline number 2, istorya kita party basiwa. Ano ba lang kamaturan diri? Naghambal na kahapon ang basiwa member sa Joint Venture Selection Committee nyati on process na at least ang Board of Directors nagpagwa na sa ila sining desisyon. No? Nagambal, i-award na para iya sa prime water, no, kag magsulod na sa bahin sang magsulod na sa kontrata, no, ang basiwa kag ining grupo, no, ang basiwa ang Bacolod City Water District masugilanon na sila upod sa prime water kag maghimo na sang isa ka kasuguan. Aksyon Hotline. Kay baloon ta na karon kun ano ang dalagan sini kay ato na ini didto sa bahin sang Office of the Government Corporate Council and expectedly pag-aaktuhan na. Aksyon Hotline. Kang iban pagig karon na, no? Nga mga update, oy, siling ni Lieutenant Colonel Jobis Pinido, politiko galing ara sa likod, dalok-dalok nga politikos puder kuno sa likod niya pa-include o nagpalakip sa niya siningangalan. Aksyon Hotline. Hala. Taga diin ini nga politiko. Kabalo ka naman ang politiko halin sa tawi-tawi pa hulo mo. Ang politiko sa tanan niya nga bahin sa pungsod Pilipinas halin sa kabaranggayan although non-political or ang barangay supposedly is apolitical. No? Pero kabalo ko man sige-sige na iya. Why na yung untat? Ang pamulitika. Aksyon Hotline. Ang butano ginang pinakamanamit sa politika kung lantawon mo, ang bottom line tanan nga nag-intra ang isa ka politiko sa arena sa politika because of public service. Amo ginakulang tawon ta. Pero ang iban ti lain man ngila intereses Aksyon Hotline. Langkoy na diri sa Bacolod karon ni baloon naton sa sa chairman sa Committee on Traffic nano nang update sa sining mga panibag-ong nga rota nga itugyan na lang no sa bahin sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB kung paano ma-implement ini, no? Kung paano ini ma-implement ang mga ruta o kung pag-create sa bagong nga ruta kay para sa aton syudad, may mga drivers niya gusto maglabay sa iyala, may araman nga hindi na sila gusto nga maglawig pagid ang ila sini nga ruta. Aksyon Hotline. Abay na so parang pila ka madalag ko mabalita nga aton istoryahan karon nga agad dari sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon upod sa inyo alagad sa mikropono. Aksyon Art Tayhopon checking in tubtob sa takda nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. Sa inyong mga mensahe padala palihog sa aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Kung nagamonitor ka via Facebook Live or ara sa YouTube, you can send your messages, your reaction and commentary sa aton sini available nga chat room. Aksyon Hotline. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagapangalagad na. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang ni Blau kay although nga hindi na man bag-o nga balita ni nga may ara sang mando no nga dapat i-regulate ang mga tricycle, ang mga e-trike or ining mga e-bike nga mag-traverse sa mga national highway. Hindi na niya bag-o. In fact, damo na ni ginapangsaway no sang aton LTO, LTFRB nga mag-operate ang bitaw ang TMO, Highway Patrol Group, pero siling ko subong bangod sining panibag-o nga mandato kagin palayag sang DILG sa tanan nga may LGU nga istrikto ipatuman ni siling ko na ng implikasyon siniman kapin pagid ang guidelines no ang sa mga banwa karon nga mula ni ang
means of transportation, paano niya man i-regulate? Diri sa Bacolod, gani, may mga ruta na siling ko nakaina. Nga mismo sa National Highway, gaagi, kaya ay paruta sa jeep. Online sa hotline. Online sa hotline. Ano mo lang epekto sa ninanong reaksyon sa pila ka mga stakeholder nga direkta mapiktuhan sa Ningamando, and joining us this morning is Mr. Diego Malacad sa United Negros, Drivers Operators Center or ONDOC. Nanong palayag, sinigay may mga grupo, may sila sa tricycle sa palibot sa Metro Bacolod and Negros Occidental. Sir Diego, good morning. Good morning, Aksyon. Good morning sa ating mga listeners sa Bugos ng Negros. Sir, hindi na girman actually bago ni nga balita. Ano kay dugay na girman nagwa ini siya nga plano nga pag-regulate, hindi na pag-i-allow ini silang mag-traverse sa mga national highway. Pero nanong implications ni? Nanong epekto? Ano paglantaw nyo man? Kaya may pilaya ka mga ruta nga ginatugutan. In fact, dari sa Bacolod, may aragani ordinansa yan nagatugot na sa may Bangga Kuri, pakadto labay in GC na pala nga ruta nga pwede makalabay ng mga tricycle. Actually, Action Art, naglalala ni siyang problema bangod sang pagdula sang right sang LTFRB sa paghatag sang franchise sa tricycle. Ining supposed to be sa Republic Act 4136, dapat ang LTFRB lang ang maka-provide franchise. Okay. Kaya bangod sang devolution ining Republic Act 7160, gintagaan sang authority ang mga local government unit na sila na ang maghatag franchise sa mga area nga nasa kopa nila. Daw naglala ini nga problema kay normal man na sa politiko nga i-akomodar niya kay butante na. Ang wala nila makitaan kay ang iban nga ruta nato nara na gid sa, like for example na lang no, ang City Ordinance 185 nato nga supposed to be wala sang tricycle within sa city proper. Okay. City proper lang magsiling kita downtown, wala na dahil dapat tricycle kay may taxi na da, may jeep and public mga private utility, Okay. mga private nga mga salakyan supposed to be ganyan tricycle. Galing kay tungkol sa accommodation bala ang libertad may tricycle na ang aton nga dra sa may provincial na blagi na subanet lo asang mga isda na sa may nakalina basta may mga tricycle na ano even ang 888 na may tricycle na, so tungod na siya sa Republic Act 7160 naging tagaan authority ang aton local government unit. So kung lang taon nimo ang kabangkahan Mabinay, Giulngan, San Carlos, Dumaguete, damo-damo na tricycle. So, paano mo na siya karoon tapnahon? Then, nagputi niya ang Joint Memorandum Circular sa DILG kagaya DOTR, ining Joint Memorandum Circular 2017-001, nga dapat duha ang ma-resolve sa problema, ang DOTR kag ang DILG. So, paano mo na karoon kay Republic Act 7160, Republic Act na yan. So, ang Memorandum Circular nga joint nila, hindi pa na ihalay. Joint Memorandum Circular lang na. So, amo nang problema nato Action Art kung paano nila nitrataron. Kaya nabutang sa 7160 nga kung wala alternative ang tricycle from Hinigaran to Kabangkalan or Himamaylan, Pasipalay, kaya wala siya sang alternative nga lagyan. Okay. Dapat i-tolerate mo siya, nay. Nga supposed to be, hindi ginapwede ang tricycle sa mga nag-aagi nga salakyan more than 40 kilometers per hour. So, kaya mga LGU naton, ginagamit na nila Action Art sa politika, so ginakomodar na siya. So, ano matabo sini, sir? After sa sining may mando na yung LG mo and dapat implement sa mga local government unit, are you expecting may mga tikang imuon ang hanay ninyo sa mga tricycle association? Dapat respetuhan na mo kay ang local public transport route plan nga isa na siya sang unod sang omnibus franchising guidelines, dapat ang membro sinada mga federation ang mga federation sa jeep, taxi, tricycle. So natabo sina last July 5 bangod nga may order na ang DILG nga kuhaw na ang report sa mga local government unit. Last July 5 naghingagaw si Mrs. Ramos ang daw City Planning Development Office, PDO, nga magpatigayon sang public, I think public consultation pa lang. And then pagka July 15, kinsubmit niya na dayon dito sa Iloilo, amo na nga nagkaran-karan ng iban nga LGU, Okay. nga wala sila yung makaangkas, no, like bago, kaya ng means of transportation sa mga barangay nila, tricycle na, Tricycle, Kabangkalan, Ilog. mga Sila ko mga out of town, damo ginaingat tricycle na lang ginasakyan?
Yes, ang amon malanda ni ayo nga dapat i-implement siya na i-separate bala like highly urbanized city like Dumaguete, Okay. mga Bacolod, Iloilo City proper, Cebu. Hindi mo siya na pagdalon ang mga pang-probinsya na kay kalapad sa scope sang ilang memorandum circular. Pero ang apektado bala aksyonar sa Bacolod, okay lang na yung dulaon mo ya sa city proper, kaya Okay. taxi tayo, no? Pero sa mga Out of town. Kawayan, si Palay, dulaon mo yung tricycle nga mag-agi sa main road. So may mabulubudlay siguro dapat sini may ako yung kapanawagan kuno namin ginigani kung makabulig ang Aksyon Radio sa Yes, sir. Undok. Inang masi bala dala kami trumpa dason while nga naga-broadcast kamo maagi kami sa mga main road kagi pabalo nato sa mga tricycle hindi man sila magpatama pasaway kay kisa ako mismo gani nga chairman nagikuya sang tricycle diri sa Bacolod makitaan ko man mga tricycle gi sa Aksyonar gapasaway na gid man. So dapat siguro may mga lahi kita kag regulasyon nga dapat sawayan na gid man sila Aksyonar. Sige. So, nato na, no? Kung anong malabutan sini, kay sining ko may mga consideration man, halimbawa may LGUs karon sa mga out of town, sa mga cities and municipalities, alangan mo lang i-directly pa, untaton nilang biyahe sa tricycle, ang tao nila to, nila kuton ka dump truck. Oo, ganyan sila. So, dapat pero maging transparent sila. And then, ayo naman ni kay Director Osminya, hindi lang Bacolod ang may tricycle. Kay last Friday, already siya nagkonsulta. Tanan siguro ng mga munisipyo kag mga syudad nga nasakupan sang Negros Occidental kay part pa na sang Western Visayas, dapat siguro malabi naton. And ti ako yung agapabot na ko sa nasyonal nga dapat magpanaog na di sila by basi mga March 31 or April 1 base ari na din taga Manila nga mga katapos ang DOTR kag LTFRB para mag-iwat sang isa ka dako nga consultation. Sige. On that note, Sir Diego, thank you so much for the time. Good morning. Thank you, Aksyon. May aga sa atong diplomacy. Aksyon Hotline. Mr. Diego Malakad, ginuna ko lang to kay kabalo ko nga ini, this is of public interest. When you talk about public transportation, tibudlay na iya, na mawadaan karon sa means of transportation, ang isa ka banwa, isa ka syudad, nga inang tricycle lang ang ginasaligan sa tao, nga sakyan. Sa city of Bacolod, kung dira sa downtown, hindi man dapat nga may tricycle, guro, kag mga e-bike ni, nga nagalumbayag daan. Aksyon Hotline. Pero sa mga banwa kag syudad, kung ikaw mayor to po, taton mo na iyan, no? Mag-operate LTO, magdirak panay, karon tong ilog nga nana, asus marusip, ubos gina sila da. Aksyon While yes, ang jeep ka nagalabay mo, ang kabankalan may araman. Pero anyway, isugpunan ko lang na Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:20 na. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Now, may bisita ko naglabay karon nga aga. Kibot ko sino nga Air Force na sang US nga nakasaka sa stasyon. Si CCL naglabay stasyon. Di silang ko nga daw na tuhuman naman sang Pilipinas to kag sang Amerika ang istorya na parte sa kwanto sa ila mga hindi siya kitaon sa kamera. Ay, dili ka galikan si Loro para kitaon ka na. Kaya karon tingala na sila nga hindi kakitaon. O, ara na. I-accommodate ko lang yung nagsaka gini si Councilor, no? Sa bahin sa studio sa Aksyon Radio. Naglabay gini siya kay may report sa kuno sa taga Bacolod. Namot na ni Councilor, thank you for coming over. Good morning sa imo, sir. Maigid nga aga sa tanan, Action Art. Actually, public service lang ini, no? Kay CCL, nagpasar sang resolution sang una, nga gina-request naton ang different government agencies nga para sa mga first-time job applicants nga taga i-waive ang pagbayad sang ilang mga fee. For example, sa NBI, Pag-ibig, BIR, SSS, Philippine Statistics Office. So, ini, sa pag-follow up naton, gintagaan man sang importansya sang aton kalain-lain nga ahensya. Okay. Ano pa gusto naton na pabalon nga sugod sa ining first week of March, ini ang SSS kag Pag-ibig magabutang sang ilang nga staff dito sa office ni CL Lopez, no, sa second floor sang BGC. Kada unang Webes sang Thursday, no, Thursday tsaka Webes ang kada bulan
alas 8 hasta alas 12, pwede ka mo to kakadto sa akon opisina, kay buligan ka mo namon, kay ang SSS kag Bag-ibig maga-deploy dito sa isa nila ka empleyado Okay. nga para maghatag atensyon ka guidance sa mga first-time applicants. So, however, Action Art, no, ang mga first-time job applicants, kinanlan madalagid ka mo, number 1, barangay certification, nga first-time ka mo nga job seekers. Okay. Alin sa inyo punong barangay or kung sino man ang iya authorized officer. Ikadua, may daw oath of undertaking ka mo nga himuon, pwede na naman lang natukwaon sa akon office. Tapos, dala ka mo one valid school ID or government ID. Okay. Sa NBI naman, imbis nga maglinya kamo to sa kalaba nga linya, gintagaan kamo sang NBI District Office sa aton Aguinaldo Street, kada first Thursday man sang kada bulan, sugod alauna hasta alas 4, may dala lang kamo nga referral letter halin sa office ni CL. Okay. Nga first time ano kamo, no, aside from the other siling naton gina nga mga dalon ninyo, barangay certification, one valid ID, kag administer oath dito na lang na sa office ko, para hindi na kamo maglinya sa sa iban nga adlaw sa NBI. Basta every Thursday 1 to 4 p.m. Wow, very good. Oo. Ang ato naman niya PSA, Philippine Statistics Authority, kada 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday, no? Okay. So, kung minor siya, kilanan opdan siya sang nanay niya kag nga may valid ID. Magsiling kita minor nga bata below 18 years of age. Dapat may ara siya, no? Ang sa BIR naman, alas 8 hasta alas 5, may ara sila dedicated nga lane para sa first-time job applicants ang aton nga taga-syudad sang Bacolod. Ari pagid Action Art, no? Yes, sir. Pay panawagan man kita kay si CL Lopez, no, ang aton nga Club Lopez in coordination with the Gokong Way Foundation. Magakadto diri siya sa March 25. March 25, 2020, nagapangita sila sang mga 50 ka mga aplikante nga age 17 hanggang 25. Ini tudloan nila kag paeskwelaho nila sa Laguna Complex ang URC. Okay, libre ang tanan abang eroplano paagi Cebu Pacific, libre. Tapos kung mag-eskwela sila to, ang guaya sina daw 8 ka bulan, 4 ka bulan OJT, pero may ara sila semestral break. So magpuli sila sa Bacolod for semestral break, libre man, sagot man sang Cebu Pacific. Ikadua, may ara sila sang ang accommodation tululugan nila, libre na. Tapos bayran sila sang 8,000 kada bulan. Daw ilang allowance dito habang ato sila sa Laguna. Nami, go GT, cobra ka na to, consider. May allowance ko pa. May allowance ka pa. Ang kampiyon sini, pag nag-graduate ka, 100% hired ka sa URC, sa kung diin ka nila i-deploy sa any place sa ilang tawag sini nga may mga faktorya sila, Action Art. Now, paglabot na sa OJT, ang imong sweldo medyo masaka-saka from 8,000 nga allowance, based sa minimum wage nga gadlagan dito sa kung diin ka nga syudad, 70% ang ibayad sa imo adlaw-adlaw. So amo man ang isa nga ginapanawagan gid naton, March 25 magakadto na di sila. Kag ini pagahiwaton lang sa Villa Valderrama Village sa Barangay Bata sa ilang multi-purpose hall. Okay. And then siguro ang last naton nga kita nagapanawagan sa aton nga inisubong resolusyon nga tagahimo naton ordinansya, panawagan sa tanan nga government offices, public places, private schools nga magbutang sang habon kag disinfectant sa tanan nila nga banyo para nga makabulig ini sa paglimpyo. Importante Action Art nga limpyo ang aton kamot permi para maka-avoid kita sang mga virus ini sa coronavirus, no? Tapos ang last na lang, panawagan kita sa pangmamuluyo, basi saksi ka mo sa mga nagkalatabo di nga mga heinous crimes, no, mga klamatay na notice naton recently. Nagpanawagan na si CL sa PNP, NBI kag CIDG upod ang PIDEA nga mahimo joint
task force nga buligan ni CL Okay. magbiting kag kun anong mga kinahanglan nga mga gastos expenses sa sagot naton para nga mabuligan ta ni solve ang crime diri sa aton no kag ma-maintain naton action art ang aton peace and order. Ang katapusan ang Yes, sir. panawagan naton sa aton bilang komitiba chairman sa environment, ecology kag sa agriculture nga importante tani sugod Marso no masugod gid ta tilawan gid naton nga isegregate gid naton ang nabubulok kag hindi nabubulok para nga kada may adlaw kita nga mabalik kita di action art mag-announce sa imo ano nga adlaw nga pick upon ang basura nga nabubulok ano man nga adlaw pick upon ang basura nga hindi nabubulok Okay. para ma-implement nato ng no segregation no, collection policy. Okay. Oo. Salamat gid action art. Feel free sa pagbalik diri CL Councilor Con may time sa uli makabulig kita sa city. Thank you for coming over. Salamat gid and God bless you all. Salamat gid sa aton sining bisita karon nga. Gabo nagkadto gid si Councilor. Sige Councilor, thank you. Aksyon Hotline. Ang aton sining nga pagpangalagad karon nga aga nagsaka gid siya mo nga naglabay gid siya. Anyway, mabalik kita pagkaligad gid lamang sini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na ipanaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita,
una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na na'y Sansan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na italaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Padayon Aksyon Radyo Agapas yung banwa Mabugnaw nga hangin Nagadapyan na Ikaw na ginapamati Ang namon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Aksyon. Philippine Standard Time, alas 8:42 na. Now, sa iluan ko lang very quickly, kay kabalo ka mo damo, ang palamangkot mo na, kundi kahapon may interview sa kay Councilor Dindo Ramos. Kag namuno niya ang parte sa sining possible nga additional nga mga route diri sa Bacolod, mga ruta nga pag-agyan sa jeep nga tugyan niya sa LTFRB ang pag-akto. Now, parte sa usage naman sa dalan ng pag-usar sa dalan, ang regulation sina kundi daw ginuntatan temporarily sa bitaw atong implementation kay TMU sa pagtapos na lapse man ang pagpatigayon nila sa ginatawag naton nga experimental rerouting. So hindi mo na yan pwede nga sigiyon kung mo nga nag-lapse na tong ginalaw mo nga rerouting. Now gusto tayo baluon kay understand may mga recommendation man ang taga-bitaw, ang taga-TMU sini, nga amo man ang posible gamiton sa talatapan ni Ramos, no? Ni Councilor Dindo Ramos. Kay at the end of the day, ang gusto ta matabo diriti, of course, ang katawayan sa dalagan sa trapiko, ang order, ang nga amo na ang pinaka-importante. Kag nanong matabo dira, no? Sa may area sang Vendors Plaza, nga amo nang importante nga dapat may mga jeep malabay da, mabuhi man pala nga buhian sa mga displays nga tao sa gin-conduct sang gobyerno lokal nga pagpangawan o kon road clearing operation, tibuhi-buhi mamla, hindi man pwede nga dra ka matinan nga way kaya pala nga buhian. Online sa hotline. Joining us this morning dari sa atong pagpangalaga is no less than Lieutenant Colonel Luisito Asibo, Cheng, tagpamuno sa TMU Kagbitaw sa Bacolod. Sir, good morning, how are you? Mayong aga, Aksyon Art, mayong aga sa inyo kag sa mga tagpalamati po natin, sir. Salamat gid sa time, sir. I-grab ko lang ning opportunity nga ara ka na sa aton nga line. Number one, may ara ka na recommendation, sir, nga i-submit sa office ni Councilor Dindo Ramos. Can you tell us about this? Yes, sir. Bali, nag-uusap na kami ni Councilor Dindo Ramos para doon sa aming hinimo na experimental na ang mga jeep na halisa sa route, okay, jeep pagkatapos sa ating terminal. Uh-huh. Kaya lang natapos na ditong among experimental last December. Uh-huh. So ang order sa buong bala niyo, implementor lang naman kami nga sa okay, aming office. Mm-hmm. Kaulat lang kami ng ordinansa kag resolution in kaso na may magpagawa. Ginaulat namin kung ano man ang madesisyonan ng sangguniang paglusod. Yun lang po ang i-implement po namin, sir. I see. So, ang hulaton lang, whatever nga mangin ipagwa naman nga mandate sa inyo o kung ang directives naman, amo naman na yung ipatuman naton. Yes, sir. Yun lang po ang aming himuon. At ang progress nga ngayon, sir, ang latest, ginaayuan ako ng ating Councilor Dindo Ramos, Chairman ng Transport, okay, ng any recommendation pertaining doon sa extension nga ng mga jeep path kadto sa may Ayala. Okay. So kahapon nag-ano nga ako kasi mayroong grupo, sir, ng jeepney association like ng Punta Taytay. Ang Punta Taytay kasi siya dalawang grupo na. Ang isang grupo hindi sila gusto magsulod. Pero ang isang grupo gusto nila magsulod considering na ang kanilang asosasyon damo gid ang membro nila. Okay. So ang iba gusto to mag-extend pa kadto sa Ayala. So hindi naman po ako decline kung ano man po ang gusto nila. Kaya lang ipaagi po natin niya sa proseso. Of course for the approval din ng LTFRB, sir. So, ang recommendation mo lang based man sa request ng transport organization, nga gusto nila mag-extend, nga daw na namian naman lang sa tumagagi sa Ayala, so it depends upon the LTFRB to ACONET. Yes, sir. Documented naman po yan siya. No? May letter request sila sa amin na sila mismo gusto nila na mag-extend pakadto doon sa may Ayala. Kasi pag ang ginalaot nila, sir, itong balan niya, itong Punta Taytay, diyan sa may downtown area, wala silang terminal mo. Correct. Ang gusto nila na pag-abot nila doon sa may Ayala, meron sila doon nahata, gina-offer na terminal, yun ang gusto nilang ginalaot. Plus ang nakita nila nung nagliligad, na nagtaas gid ang kanilang income nung magsulod sila doon. Kag win-win solution man tungkol sa ang mall na ginahambal natin
na kailangan din nila ng mga extra na mga salakyan para makater man yung kanilang mga customer doon po sa papulo sa balay nila. Yes, so it's a good thing at least may mga benepisyo nga maangkon ang transport organization pero siguro istorya na sa uli atong mga non-members ang punta Taytay hindi sila luyag maglabay ito kung ano matabo ni sila kung bala obligado sila sa uli or mangin optional lang kung sino lang willing maglabay ito sa uli Colonel? Tama, action na ito, no? Optional ito. Bali subong, duwagid ang nagpakita ng intensyon na makaagi doon ang ito pang airport, no? Ang gusto rin ang ibang grupo man ang tangog gusto man to magsulod. I see. Anyway, sir, depende po yan kung ano po ang outcome ng mga usapan nila sa mga maabot na inadlaw po, sir. Pero Sir Subong, i-check ko lang kumusta ang aton Vendors Plaza? Kumusta ang mga nagapalarking? May mga tulo terminal pa man gyapon na nag-operate? Yes, sir. Bali, ang ating terminal doon, open pa rin, no? Abo pa rin. Kaya nagsubong tungkol sa wala man to terminal, wala man gaagi. Mga private vehicle anay ang nag-park. So, okay man, sir. Basta ang importante, hindi lang sila doon mag-park sa public road, ara lang sila sa sulod. Okay. Kaya ina-allowed man namin, sir. At least magamit man yung portion until na gamitin uli yan namin kung magkaroon na uli ng resolution kag ordinansa na makaagi na uli dyan ang mga taga-South, sir. Okay. Finally, in the recent order of the DILG regulating sa tanan ng mga tricycle, mga e-bike, ini mga ginabutangan sidecar nga nagabiyahe, nagatraverse along national highway, nakabaton ka na instruction coming from the office of the mayor. Paano natin i-regulate ini sila liwat, Colonel? Yes, sir. May mandugin sa atin, no? Especially sa office ng ating transport chairman kag sa CMO na i-implement din natin ang DILG order na po yan. No? So ngayon po, sir, operate po natin siya. In fact, ang dami na po natin nadakpan ng mga e-bike, kag mga kolorum na tricycle, kag even ang mga legitimate na mga motor. Okay. Kasi ara po sila sa national road, nag-aagi. So sa ngayon, sir, andyan po sila, especially ang e-bike, hindi po natin sila ma-release na kaagad. Tungkol sa ang order man ng LTO na kailangan meron na din sila dokumento before natin sila i-release po, sir. Sige. On that note, Colonel, salamat sa time unless nga may ara ka pa sang ibilin nga mensahe sa mga taga-Bacolod nga nagamonitor karon nga aga. Sir, yun lang po, sir, ang akong perming message sa mga motorista natin kang mga pedestrian na gapangabay lang ko kagapangayo ng kanilang kooperasyon na ginsunod sa ating traffic laws. Kasi ang Bacolod Traffic Authority hindi wala natin tumahimo kung walang cooperation at coordination ng ating mga pumunuyo, especially ang mga motorista. Okay. Hindi naman po lahat siya magpasaway, pero meron din tayong mga motorista na nagpasaway din na sila din mismo ang himo ng mga cost ng traffic natin sa dalan, even ang mga pedestrian natin, na biskan din na lang sila gaagi na hindi sila kabalo na kukos man sila ng traffic. Kung din lang po ang ating pedestrian, doon lang po tayo mag-agi, kung hindi tayo magtabo kung din lang kasi magiging cost pa yan ng pagka-aksidente ninyo kung hindi siya mo magalong. So amo lang, sir, at salamat po sa oportunidad siya na inatag niyo sa akin, sir. Sige, on that note, sir, maraming salamat, mabuhay po kayo. Salamat po, Aksyon Art, ngayong aga po. Aksyon Hotline! Ang taga-pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office at the same time, Traffic Management Unit diri sa Bacolod City Police Office. Ang mga tricycle medyo halong nakamuha. No, kay may mando, galing kaya mo na kung kaisa. Dapat siguro may tumuron lang ang mga lugar. Kapin pagid sa madalag ko nga mga syudad, no, nga hindi gid pwede kagialaw ang mga tricycle nga mag-traverse sa ila national o sa national highway. Pero tikita nyo naman, bisan do Magiti City, do waiting shed, gani kadlagko tong tricycle ya Aksyon Liber. Amo man to means of transportation, nila galalabay ito sa mga national highway. Siling ko gani, primero pagkita ko sa do Magiti, siguro ano niya man, mga waiting shed ang nagadalalagan niya kadlagko. Dalag ko yan ang mga tricycle. Tigaling kay ginmando sang DILG, ang ato dapat ipatuman sang LGU, isa na kabagay nga paano masolusyonan na karon kung why sang sakyan naman ang
mga pumuluyo. Tiyan mo na lang kung kaisa dapat magdihon sa makasuguan nga katulad sini. May mga consultation man, no? May mga consultation man. Hindi kay kung kaisa ginahimo ang kasuguan dito sila yung nagabalay sa ila drawing board sa Manila, bisan sa makasuguan na ginadihon sang miyembro sang Kongreso. No, ang duha ka panalgan sa Kongreso, ang House of Representative kag sa Senate, nga kung kaisa nga pinagusto lang kabalay, ito kung ano madumduman nila nga himuon ng kasuguan, dito lang nila ginahimo yan. Aksyon Hotline. Nga pag-abot sa implementation, pag-abot sa mga banwa kag syudad, since nga archipelagong Pilipinas, we are divided by so many islands, tanawab lang sitwasyon, bisan kasuguan na nga nag-implemento sa pagdumili sa mga active gear, ining mga nagapangisda, hindi ka kita imo mabalay kay kasuguan ni kinanglan from the shoreline 15 kilometers ang pwede pa dira pwede nga makapanagat ang mga active gear, no? Ining mga sakay sa mga bangka, tining kakita sila nga kundri kayas dulid matindog kang gimarasara na sa piyak. Aksyon Hotline. Iway nila nakita na nga may arasan dikit nga mga isla nga hindi gidya. It is highly impossible to implement sina nga sa isang layi. Halin ka diri sa Negros, isipon mo 15 kilometers, yawer dito ka mangisda, dakpon ka sa taga-Gimaras. Aksyon Hotline. Kung taga-Gimaras ka naman, isipon mo ang 15 kilometers from the shoreline sa Gimaras, tiara ka nas dulid. Aksyon Hotline. Inano man siling kung nga sitwasyon. Dapat gintulutunaan man. Inablang aktual gidya kadto ka, consultation ka, stakeholders, patawag mo. Ngayon ang mga kuha kagid sang insakto nga input. Nga amo niyang gusto matabo sang tawo. Kag tara kay, amo na basihan mo sa pagbalay sang kasuguan. Tidri sa ato niya, galing kay do normal naman lang ni sa ato na. Kita mo gani, kung may matabo nga insidente, dito na kita magalaka, mga senador ta, magasto kami milyon ka pesos, may mo sa investigation in aid of legislation. No? Tapos, sa investigation in aid of legislation, dira na sila may mo sang mga akwa naman kasuguan, no? Nga siling lati amo ni makabulig, after na nga na may natabo nga problema. Aksyon Hotline. Tingang gwa sina, kulang per may consultation. Galing kiting kasuguan kay siya do, paborable malang sa may kwartada. No? Sa kwartahan nga ti, kalabanan sa nagapungko na araman, mga opisyalis pa natin sa gobyerno, sana isang mga negosyante kag politiko. Aksyon Hotline. Morning lang kay Bia Jonathan. No? Bia Jonathan, suki ginisaksong radyo iya. Aksyon Hotline. Kamuman kay Ilom Risula. Na Ilom, morning na sa imo. Girlie May atong Salazar, Madam Elizabeth Catalbas, good EM, Sir Art, correct gid si Sir Asi. Baka bulig gina sa mga driver kay damo gid madula sa dalan pag-abot sa July. Oh. Mary Grace or Mary Jean Saludares, yatamiyaw lang ko, Saludares family sa Banwa sang Pontevedra. Thanks gid and more power sa imo program. Okay. Si Eldin Gamay Ilisan, Jose Gerson Lapinig Honyo, and Bandira Melvin Gamonitor. Jibril Balyaso Sibalios. Yeah, good morning. Patamyaw ko sa papa ko, GR Sibalios, dira sa Purok Sailan, Barangay 4 and Family Tinggal, sa Marapara, Barangay Bata, from Beboy and Nene sang Kingdom of Saudi Arabia. Thank you for listening. Aksyon Hotline. Chaylinda Soriano, araman siya, Eli Guerrero, Joseph Pacifico. Yeah, good morning. Aswan mo, ito lang kami di subong sa corner Arneta Rodriguez Streets, LLP buildings. Oy, ang taga-skula Guadalupana, mga sisters dira, no? Good morning sa inyo. Aksyon Hotline. Roger Lamason Baladhay, Sir Jefferson Discalyar, do Lieutenant Colonel, sa subong Colonel na. No? Salamat gid sir sa pag-monitor. Sir Roger Montalvo ng Jean Pabilio, Amorski Firms, Philip Laurente, Nelda Siguan, good morning. Joffrey Piliado. Siling ni Jean niya, good morning. Lang kay tatay, kag nanay, monitor lang ko di sa Manila. Okay, kay
Lolo Ilik kag kay Lula Mising, good morning sa inyo. Toto Roy, haraman si Sir Robert Harland, Manit Poblador, Dan Islafor, Rosini Distrito, ang kapitan dira sa Barangay Singkang, Rose Ann Ilomba, Elizer Ispliki Jr., haraman si Barangay 28, si Digong kuno sa may area ng Singkang, bata ni paring John Mercurio, Sinong Joven Vic Itabag, Mosoto Page, Monitor, Josefa Lanaria, Lewis Matt, Rix Ramos Jr., Lorena Hongko Calopez, good morning. Aksyon Hotline. Lihog lang ko tamyaw kay Cap Chad Feria, kagawad Jofred Zapanta, kag Lula Aida Bangkaya, Geraldine Regala. Halin kay Percival, bago ito uniforme kapon. Aksyon Hotline. Uy, Toto Norming Paradero, dira sa Pro KBS. Morning man, Red Fox de la sa II, Kapitan Juan Zoniel Malayang Sangkabog, harapan si Julito Padilla Palier, Denny Lambot, Dr. Zipard Gerhard Kailian, Justy Lim, harapan si Bill Pongyan, Marlon Sikita Caniete, Attorney Dan Podevilla sang nunay ko, Monitor Bowie Julingo, Bib Simbrano, Hanilin Himina, Sir Ruben Lugarta dira sa US. Congressman Carlos Isagani Zarate, good morning. Elmer John Ferrer, Station 6 Commander, Sir Bonilla, good morning. Analisa Francisco, Gerson West, Ives Ilomba, Ives Ilomba, good morning. Edgar Cobol, Arnel Huami, haraman Dindong Guzman Severino, retired Colonel Placido Hintulio, kag Bro GC Dikilato. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention
Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita. Banat. Buling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline.
banat, bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Aksyon Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
reports. First portion. Aksyon reports. Second portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First portion. Aksyon Reports Second portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition.
Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Pagkaroon na nato ng update sining panibagong nga modos, halong gida kay ang kawatan niya subong Portina, hindi na nga ginapatulog, wala ang tag-iya kapuluyan, kag sudlon, no, sa nag-operate siya na akyat bahay, ang tawag siya ti subong lain niya. Gapang doorbell, ang aligasyon nga tingin buksan ka kabulig, and then gintayaan sang armas sa ulo, ginsaka ang puluyan sang ginbiktima. O diras tangob, grabe nga abilidad ba? Amo ning pinaka-worst gid, kundi may getaway vehicle na, may armas pa. Hinali mabugtawan mo ni kung ikaw nga amo. Gitayaan yung gapos ang bulig mo, sigurado nga pati ikaw patyon sinikon madakpan mo. Halong gid, kay do hindi na gid amo subong. Ang mga kawatan niya do, pero tinaya ka, singuna mga kawatan niya, sako lang dalan la, taklason lang balay mo to, kag kung anong makita na mong dalon. Subong niya lain, o di siya lakyan pa. O hindi kakita sina iman. Karon na lang gurong update siya no? Good morning lang kay Toto Jupit Itabag, kag Herna Pamplona, Las Piñas. Ang aton lang reminder sa inyo, parang likaw sa anuman nga balatian, ang aton lawas kinanglan halungan tagid kapin pagid kon hard labor ang aton ginasaligan nga trabaho, no? Mga hard labor naton nga maka-aksyon drabla. Hand to mouth combat. Grabe ang pagpangabudlay para nga may dalon man nga ekonomiya sa ibabaw sang lamesa. Kung ninali maglain ang pamatyag mo, dako nga disgrasya, kaya tiway ka dalon mo. Sa pagkaon pa lang sa sulod balay niyo, ano, kakaroon to kunway kayo mo ikwarta nga bakal, tialungan tang kayong lawas. Kag isa nga makatag proteksyon sina, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Kompleto sa vitamins and minerals from A to zinc, kag damo ini phytochemicals, nagabulig agon magbakod ang aton immune system kag resistensya sa lawas. Tandaan tagida, amo ning nginganiban naton batok sa anuman nga balatian nga pwede magsulod sa aton lawas. Ginabuligan pasulbar ang aton problema sa insomnia. Now, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Parisan mo sang tea nga manami para sa may mga hapo kag sa mga kababainhan nga nagka-problema sa ilang monthly period at total package para sa aton ikayang lawas. Why not a tiyempo? Dari sa aton na pagpangalagad sa Webes nga presentation sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy,
Inobdan kita karon nga aga galian ni Aksyon Oliver Pason kag backup taman Aksyon El Ridotilios kag Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Art Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,